Porsigido nga magapasaka sang kaso ang isa ka lalaki nga ginpistolwe o kung ginbungkol sang isa ka pulis sa banwasang Dumangas kahapon nga adlaw Mayo 23. Ginkilalang biktima nga si Jonathan Bucana, residente sa barangay Calao, samtang ginkilala naman ang suspect nga si Police Staff Sergeant Benjamin Gomez, kag residente naman sang PD Monfort sa nasambitan nga banwa. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Police Major Juben Arevalo, hepe sang Dumangas Police Station, ginpahayag sini nga ginbanggaan ni Gomez si Bucana nga nagamaniyo sang motorsiklo kag hinali ilang sini nga pistol whip ang biktima sa wala may baluan nga rason. Sunod pa kay Arevalo, ginharangan sila sang pila ka mga residente ang pulis matapos nila nga makita ang ginhimo sini kay Bucana. Gilayon man nga naghalin sa lugar ang duha ka natungdan, samtang ginkaduan naman sang mga katapos ang Dumangas Municipal Police Station si Gomez sa ila puluyan apang wala nila naabdan. Posible naman suno sa hepe base sa panaysayon sang biktima nga nang imo ng suspect sa diin nakitan sila nga nagaistorya sang asawa. Sa pahayag man ni Arevalo, mag-abyanay man ang duha apang porsigido gid nga magpasaka sang kaso ang biktima batok sa nasambit nga pulis. May buloan nga si Gomez ang assigned sa Tigbawan Municipal Police Station. Balita gikan sa probinsya sang Iloilo. Ining nyo kabandera Arnold Cantores Soquinya. Nagabandera sa matuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo Radio Bandera.